Lord, good morning. Lord, sa siningit yun, nari kami nagapangamuyo, Ginoo. Shout to all nations, shout out, good morning and God bless you. Lord, nari kami siningit yun, nagapangamuyo kami si mo, Ginoo, sa siningit yun. Patawara kami sa tanan-tanang, Ginoo, nga nahimo naman mga salasi mo sa adlaw-adlaw nga tanan. Ginoo, sa pulong sa buhat panauna sa paminsarong Ginoo, sa mga tao nakasala sa mo, Ginoo, ginapatawad ginamos la intan ang ginapatawan sa ngalan ni Jesus. Sa siningit yun, Ginoo, maluoy ka masama granted man Ginoo tanan tamo naman nga request mo lang kad nga subong at timpo gid ka pura o kin kita mga pagkapigado bisa sa pagpangabuhi tungod sa init Ginoo gay mo kami sing hangin Ginoo mabrubog na iso ning adlaw Ginoo kag shower mo sa mo Ginoo ulan Ginoo ug mabugnaw man Ginoo ang palibot na kon namon tungod Ginoo pertigid ka init ka tama Ginoo. Oh, all Philippines, prayer tayo sa ating buhay nga Panginoon kasapagkat pwede ko matinding init ngayon dito na aming naramdaman sa Negros na Bacolod City, Negros Occidental. Lord, isip ang sound lugad ang aeroplano nga nagabiyahe sa sining ito ni pala sa katalagman ti kabay pa makaabot sila nga kaladtuan kung makabalik sila katuod sip ang sound antang mga barko gabiyahe sining ito ni pala ugid sa katalagman sa aksidente kabay nga ikaw magaproteksyon sila during the time arriving sila sa on the sea Lord God, sa ibabaw sang dagat Lord God, ka makasipan sa ang pag-abot nila sa abroad ka makabalik nila at sa Pilipinas ang tanangan na nga barko gabiyahe sining ation sa bilog nga kalibutan isip ang sound Ginoo ka aeroplano gabiyahe sining ation isip ang sound Ginoo ka proteksyonan mo gikan during the time nga nag-arriving sila sa arriving sila pakanto sa ibang nga lugar sa pabalik din sa Pilipinas Lord kami Ginoo sa adlaw-adlaw nga tanan damo Ginoo kakulangan namon pero singapon tungod nga nagadangop kami nga ikaw gid ang balaan ni Ginoo rin sang una hasta subong Diyos ni Abraham kan ni Jacob kan sa tanan ng mga apostol kani gapangayo kami sang grasya sa imo Ginoo nga magnubo gid ang petroleum sa gida Ginoo agod magnubo man ang tanan namo na ginagawi sa adlaw-adlaw imo nakita po na mo tagipusoon imo Ginoo nakita ang tanan Ginoo nga mga pagsakripisyo Ginoo sa mga tao sa bunga tiempo kapag kapira o tiempo kapag especially na ginang init na Ginoo tanay maluoy ka Ginoo tatanay ng init Ginoo kapag kabas kog panubuha Ginoo degrees ni Ginoo nga centigrade ni Ginoo agod manubo Ginoo ibaklan to ini sa 34 35 agod ng bisan paano magapadayon ang pagbalik sang pag-eskwela sa mga bata nga mag-holiday Ginoo subong half day lang Ginoo siya ka kuan ka tama pero sige hapon tungod ang eskwela nagapadayon sa pagtudlo ginahapon sa despite nga perte ka init ka tama half day pero sige hapon nagkasali kami sa imo nga hindi inakaupang sa pag-eskwela sa mga bata Ginoo tungod sa gihapon nagapangamuyo pa kami nga wala pa sa imposible sa imong tanan namong pangayo ginagrant mo pa Lord ang mga tao diri sa ospital isip and sound mo Lord sa adlaw-adlaw nga tanan nga mag-aayo man gamita mo instrumental ang mga doktor nga mag-aayo ang tanan nga pasyente nga ila ginabulong mangin successful Ginoo mag-aayon sa gida Ginoo kag mga tao Ginoo nga mga budlay sining tion sa uma kabay ikagaan mo sa sanduga kusog nga magapadayon siya sa pag talauma sanduta kapag obra sa duta kasi ang sound ang ila pa ni malay nagibayaan kag ang ilang alawas magin proteksyonan mo gikan sa init nga subong nga parte katama ka init kani gapangayo na kami Ginoo all Philippines all nation bag-o na tayo magbago na kita magbalik na ta sa Ginoo inyo na nakita subong kon ano naka dako ka epekti ka kwan grabe ang trias nga abot sa kalibutan daw halos hindi na makaya sang init sang nagligad nagsuffer kami mandiri o bukos nga kalibutan sa COVID-19 subong ang among ginabatyag diri sa Negros Pilipinas ang init nga pertigid katama ka kusog ka kabaskog nga gadabot na lapit-lapit na kami sa abroad sa Saudi nga 41 sa Saudi sa amo naga 30-39 kami nagligad na ka 40-42 kami gani gapangayo kami sa imo Ginoo sang ulan sa ibabaw Ginoo nga ibubo mo Ginoo ang galom nga naga kulap dira si babaw kag ibo bumilagro Ginoo touch mo Ginoo nga mga bubo sa amon diri mga kadutaan agod amon mga tanom diri Ginoo mag-alayo magabuhi na kag makuan mo sa mga patubas ang tanan namon nga gina tanom diri sa duta Ginoo kabalo wala is imposible simo ihatag ang hangin maburbugnaw sa sining mation ang init kamatamat naman guwa idugay pertigid ni kainit pero sigapon kami naga-vlog video prayer kag isipan sound ang tanan ko nga mga YouTube subscribers kag ang YouTube channel ko pakamayuha Ginoo nga ma-qualify ko sige Ginoo sa tanang recommend sa YouTube kag makabulig pa kay kami Ginoo sa mga tao nga
kulang nga pagtuusin mo kani ginatugyan namo si mo nga buligin tanan-tanan ko nga subscriber si Palay Kunti si pansan nila panimalay kung may mga ospital sila nga mga pamilya sila nga bata o anak ara sa ospital ayuhain sigida gito kay sa milagro Ginoo kagay Ginoo kami sa milagro diri sa pungsod sa Pilipinas magdubo gid Ginoo ang diesel subong nga perti gid kada ka diesel ka gasolin o petroleum nga mo nakuhan o makakita kami mismo diri makapaktory kami mismo diri sang gasolina sa amon nga pungsod sa Pilipinas. Tungod ka abroad pati ka mahal gid Lord ang tanan nga mga gasolina nga mo ginabakalto kag ang krudo kani maluoy ka man sa amon ibes ang tagsa namon nga pagpangabuhi kag kabay pang automatically sabton mo ang tanan gin request namon sa imo ang tanan mga tao iblis mo ang ilang panimalay sa daw nga tanan subong nga sigapon pagkada padayon ng pagpangabuhi sa mga tao sa mga tiempo nga in spite nga perti ka init nga mabatyagan sa mga tao pero sigapon nagaanto sa tao upa agod ang ila pamilya mabuhi lang Ginoo gani ginatugyan namon si mo Ginoo ang tanan-tanan namon nga mga kinanglanon sa bug-os nga kalibutan kay ikaw ang balaan nga Ginoo halin sa una hasta subong gani ginatugyan namon si mo ikaw mapadala sa amon sang tinuladas o rinse nga showering to sa mga duta Ginoo nga mga gabubo sa duta kag buhi sa tanan nga mga tanom Ginoo kadamo kami Ginoo nagatuo sa imo nga ikaw ba Japong Ginoo ang balaan Ginoo gahom sa una sumundugay maabot mo ng Kwaresma celebrate ka Ginoo sa pag-abot mo diri sa kalibutan Ginoo kabay maga-minimize Ginoo ang init namon mabatyagan during the time nga pag-abot sa Kwaresma Ginoo kani ginatugyan namon sa imo ang tanang mata mga panumbalik na o Lord tanan namon na sala ginapangayo ng patawaran kamataon na kasasama Ginoo ginapatawad din namon Ginoo kamay ikaw ang balaan nga Ginoo halin sang unas ta subungan ni nagapangamuyo gid kami Ginoo ikaw gid magabless sa amon nga pagpangabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan nga among problema diri sumakat naman Lord ang bugas gani taman kami apektado naman sa pagsaka sa bugas tungod sa ginhalina na gini sa pagsaka sa petroleum ang tanan nga mabalakron diri sa amon sa Negros Occidental o Bugos Pilipinas nagasaka gid katama gani ginatugyan ginamon sa imo kay pa kami sa solusyon ay sabta pang amon ang ginapangayo sa imo ang among vlog video ga proye kami Ginoo makabuli kami sa isa ka paryo namon nga naga bisan paano sa mga tiyempo kapigado ginadala namo sa pagpakamuyo sila nga patawaron mo sa silimo sala kabuligan mo sa ilang mga inanglanong pangabuhi sa dalaw pinagay na sa ilang mga pagpangabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan nga gapadayon sa pag-eskwela ilang mga bata pangabuhi nga nagasalig sa imo sang grasya nga kung saan mo sila iblisan kung saan mo patuluon Ginoo ang grasya nga nagawas-awas sa ilang panimalay subong sa amon nga panimalay ga pangamuyo kan tanang grasya ibubo na sa amon kamayo kami palay umisintan proteksyon ng amon ng mga opisina ginobrahan ang amon obrahan sa daw proteksyonan mo ang amon nga panimalay na bayaan iblis mo ngay palay mo sa talagman sa aksidente kay sa mga sunog nga subong tempo ang Antichrist pertigid ka kuan Ginoo kadisturbo sa pagmangabuhi sa tao gina-bring was siya Ginoong tanan nga panguna-una sa tao agod magabalik siya makaymo ang mga tao sa mga salati mangin kaupo na niya pila ka daw so gamin samtang way pa kami Ginoo na bring was ang mga pulig engineer si babaw sa kalibutan kabay nga magapanumbalik kami kag iblis mo kami nga proteksyonan mo kami sa mga pulig angel kag hindi patuguti nga sila magapagibabaw diri sa babaw kalibutan kundi ikaw ang Ginoo ang manggamhanan ni Ginoo nahimo sa langit ug sa duta sa amon nga nagtuga diri Ginoo kanta na butang Ginoo ikaw nagtuga Ginoo gani nagatuo ako nga wala may imposible sa imo nga ang amon nga vlog prayer video pa ka mayuhon mo nga madamo pa makalantaw ni kag damo pa kilala sa amon nga vlog video labi na sa mga prayer nga nagabuli kami sa ila sa pagpangambuhi sa panimalay nga i-bless mo ilang panimalay o mata nga sa ospital nga gaan mo sa milagro tandog mo si mabalaan nga kamot agod mag-ayon sige da ka maka-recover labi na gisubong nga sa iba pa nga lugar may mga affected pa sa mga COVID virus kabay nga maging negative na tanan ang mga vaccine nga nagkadto sa sulod sa lawas nila tunawon men sige da gaan mo sa milagro Ginoo nga matunaw ang tanan-tanan Ginoo nga mga vaccine nga ilan na sa sulod sang lawas sa mga panimalay isipan sa ang pamilya proteksyon ni sa talagman sa aksidente sa adlaw-adlaw ang tanan ang mga plano mo sa pangabuhi samtang nga pangabuhi kami buligi kami nga mangin fulfill namon ang tanan nga mga goals namon maabot namon kan tanang bata namon tapos sa pagtuon sa pagpangamuyo kapag salig namon sa imo kag ikaw mga proteksyon sa tanang bata diri sa eskwelahan isipan sa ila eskwelahan in spite nga hapdi lang ila klase diri sa Negros Occidental tungod epekto sa init nga ang nag-declare ang amon nga mayor dire nga ang mahapdi lang tungod ang mga bata nang nagliligat nga mga sinimana ang mga
Bernis nagkalipong tungod epekto sang init nga gadlagan sang 40 o 41 Ginoo gani Ginoo gapangamuyo na kami simo sang init lang nga isaktuhan ng Ginoo kag indi gid makapekto sa tanan nga mga tao ka sa mga bata Ginoo imo nakita nimo Ginoo ng mga tao nagapangamuyo sa imo nagasalig sa imo balaan nga gahom kag milagro nga makabulig bisan paano nga kainit makabuhi ang tanan ng mga tao nga nagapangabuhi sa ibabaw sang kalibutan kanit tagay kami sang hangin subong nga maburubugnaw agod minimize Ginoo ang init na mabatyagan sa mga tao nga nagadapya sa ilang lawas Ginoo nga perte ka init kag nagadamo sa mga tiyempo Ginoo ang mga tao dir na nagkala ospital na sa Bacolod Hospital tungod sa init o sa Pilipinas tungod sa init nga ginabatyag namon Ginoo nga perte ka init nga ang tao magaluya kag daw malumos ang korason tungod sa init kag nagamalang tutunan tungod sa init gani ginatugyan ginamo sa imo gai kami sang kabakod sang amon nga lawas sa init nga tawagan nga pangamuyo namon sa imo vlog video namon Ginoo ang init sa buong maga-minimize sa sining aaga Ginoo nga dugay-dugay pwerte na makainit pag-abot sang 8 AM to 9 AM to 3 PM gani ginatugyan ginamo sa imo pag Ginoo sa adlaw-adlaw tanan amon na pagpangabuhi kabalo kami nga ikaw ginatilawan mo tao nga kung paano magabalik ang magapaghugot ang pagtuon niya sa imo Ginoo nga hindi sa maglingkang sa baylo magakusog ang iya nga pagtuo sa imo sa adlaw-adlaw nga tanan kag ang bugos nga panimalay Ginoo sa mga tao iblis kami Ginoo tanan kami sa amon pagpangabuhi sa adlaw-adlaw na kung ano ang among kakulangan kabay imo gi kami mapasensya as a human being this world Ginoo kani inatugyan namon imo amon nga pagpangabuhi sa adlaw-adlaw pray support Lord God to all needs every day Lord God all financial needs to my children to support to avoid accident during the time to going to the school or any children you can help Lord God to all family to all children especially for the parents nga nagapangadayon nga pagkapangita sang kinawala upang agod nga mga bata mong kapadayon sa pag-eskwela makabakas ng kinanglanon nila sa adlaw-adlaw ng masalakyan subong nga nagabiyay aga pa tungod nga pangita sa kwarta agod na bakal sa makinanglanon sa mga bata pagabot sa eskwelahan nga kinanglanon Ginoo kag malabi na gid sa mga pagkaon Ginoo kapay nga i-bless mo Ginoo ang tanan-tanan namon nga ginakaon sa adlaw-adlaw nga tanan nga mga epekto sa negative dira Ginoo mangin positive Ginoo makabulig sa amon lawas nga makakuha sa tanan-tanan nga mga balatian namon kabay nga bisan paano Ginoo magapadayon kami sa pagtuo sa imo kay ikaw ang balaan Ginoo halin sa Dios ni Abraham kani Jacob kag all nation ning thank you Benato helping the prayer Lord ayok nga ikaw magabless sa tanang nga nasyon man nga nagalantaw sa ako YouTube channel sa wala pa nakalantaw i-bless mo sila kabalo kami nga tagsa ga pangabuhi sang bilog nga kalibutan mi ara gid nga problema kabalo man kami nga gadangop sa simo kag nagapanawag masimo sang bulig kag nagapangayo sa adlaw-adlaw sang grasya man so kami Ginoo nagapangayo kami sang grasya diri sa ibabaw sang kalibutan nga magapadayon kami sa pagpangabuhi nga inspired nga kadako sang mga problema na gitapot sa kabuhi pero makaya-kaya namon tungod ang grasya gyapon way mo kami ginapabayaan nga amon tanan nga mga kinanglanon suportaran mo kag ginapakamatian mo tanan ang kami tanan Ginoo ginapangayo naman patawaran sa ngalan ni Jesus in Jesus name. Amen. So, nakapangayo paggali kami simo sa bulig Ginoo sa adlaw-adlaw namon nga mabulato ng mga taong gatalang sa pagkulang pagtuo sa imo tanduga sila magapanumbalik ka maga-increase sa ilang nga pagtuo sa imo Ginoo ka magadebelo pag Ginoo ang pagkilala nimo sa ikaw nga as a greater physician of the world nga ikaw ang pinaka makabulig sila nga greater precision of the word nga doktor nga makabulig sa tanan nga tao nga nagamasakit kabalo kami Ginoo iban nga tao hindi kaya makadabuot ang ilang nga pamilya nga nagamasakit o mata sa hospital tungod wala sang kwarta kag wala sang pinansyal do kulang katama kabalo kami nga ang ginadangop na namo sa imo ikaw lang mag-create sila sang milagro nga mag-aayo sila insigida Ginoo kag kabay nga ikaw ginmatag sa kusog kabakod sila sa adlaw-adlaw nga tanan nga magapagtuo lang sila wala sa imposible sa imo all things that impossible according to your book Lord God to your Bible gani ka basa kami ikaw gitang gamahanan ng Ginoo halin sa una hasta subong Dios ang 12 ka apostol Dios ni Abraham ni Jacob kani kag sa tanan mga apostol kag sa tanan ng mga santos ikaw ang kabuhi namon kag ikaw ang
ang amon ginatugyanan sang amon nakabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan Ginoo gani ginatugyan namon Ginoo ang tanan na mapangabuhi namon mangin mamag-an tungod sa pagsalig namon sa imong despite nga perti kabugat na subot sang mga tayo sa bot sa sinikalbutan sa init nga kasaper ang tawo dumarato ang tawo sa init pero sigapon ako mismo vlog video nga nagadangop sa imo ang tanan na mo pud makitugan namon tanan ang mga tawo ginatugyan ko sa imo ikaw magablis sa adlaw-adlaw nang labi sila nga panimalay sa doloy tanang ginapangayo gini tanan namon makapamuyo na sa batumon namon tanang pamigami sa milagro ang pirang amon nga vlog video ikaw lang magpakamaayo nga makuha namon ang qualification sa YouTube channels kag magapadayon kami sa pagvideo sa pagbulig sa tanan ng mga tao na sa ospital sa tanan ng mga tao ay masakit ay sila pag mga buhi pagi sa pagdala sa pagpangamoy mo sa ngalan ni Jesus in Jesus name amen.